Nobyembre. Sa mga balita nasyonal, NCR ipaydalom na sa Alert Level 2 umpisa karon nga adlaw. Mga Pinoy nga wala sa trabaho nagsaka na sa 4.25 milyones. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Nobyembre 5, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Yes. Good morning mga ka-aksyon. Medyo maulano na aton panahon, Aksyon Dorel. Yes, good morning, Action Boy. Good morning. Natanaw ko dahil ang imong outfit of the day pala. Yes. Ay, siling ko daw. Mga outfit of the day, gina naman tayo. Kablo Action Boy, anong suksok ko sang blue. Kaya 5 de Nobyembre, kabay Ay, ina? So, ang blue stands for peace and justice. Alam peace and justice. Muna galang mo na. Amo na siya. Sige, al 5 de Nobyembre kita mga ka-aksyon. Diri sa Negros, nagasaulog kita sa Negros Day. Kita Karong mo holiday, adlaw. subong. Wala Holiday. naman obra ang aton nga mga obra sa gobyerno. Special non-working holiday sa Negros. Yes, including the correct. city of Bacolod. No? Dira sa siyudad Sambago, bisan paano ga-celebrate man sila sa al 5 de Nobyembre. Sa siyudad sang San Carlos, sa Silay. Oo. Sa tanan nga nagasaulog naga-celebrate sila ng al 5 de Nobyembre, no? Yes. Happy fiesta dira sa inyo. Bisan nga way kita mayo sa mga aktibidades bangod man sang pandemic, okay? Yes. Sige, good morning na nila kay Ma'am Vanessa Mayo sa may Minnesota, kay Dr. Matt Mayo. Of course, with Miss Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona. Milili Oligo dira sa may Tangub sa Banes Cafe, no? O ariman si Migunaton Gary Lake Liza is also watching, no? Good morning si mo Gary. Kay George dira, amigo George, good morning man. Traveling naman with my four titas, si Ma'am Van. Naglagaw naman sila sa mga titas. Elvira Hilogo from Charito Heights, Granada. Sakay Miss Jinky de Lagdon. Good morning of course kay Biboy Villasor, kay Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar. Kag sa iban pa nga makatapo sang EFC, Energy Funds Club, no? Philip Isulat, good morning man. Sa Buen Retiro, Talisay, good morning man kay Raymar Suatu, Imperial, sang Lancaster, California. Alin kay Miss Jinky de Alagdon, kag kay Alma Oligon, kag Sirela Samar Aguilion, good morning man. Sige, Action Doors. Good morning man kay Philip Isulat, dra sa may Buen Retiro, Talisay City. Stay safe and God bless you. Kay It's Rainy 5 de Nobyembre, Connection Boy. Kinatamyaw man ni Mililiuligo si Miss Jinky and Ma'am Van Mayo. Dennis Richard Tibor Roma, good morning sa imo, Dance. Bluer than blue. Ado kanta man no? Kanta ganit na, bluer than blue. Yeah, perfect. Halong man Dance Keep safe, good. Kay Leonila Tarosan, good morning. Dra sa may Purok 20, Purok 20, Barangay Alangilan. Good morning sa inyo. Jacqueline Marino, good morning. From Maynila, Balot, Tondo. Good morning. Atiya Kimi Riman, may aga si Matia. Kay ginagreet man ni Miss Jinky si mama niya Lolit Dialagdon, Papa Joe, si Aldrich John Apil, Aljon Apil, Jen Dialagdon, Jane Nagor, Gray Zil, May Villar, Florence, Mallorca, Rafaela, Rose Villaluna, si Tali Casanya, Annabel Rafaela, kag sa tanan niya, taga DSB. Good morning. Morning. Raybar Yoga, good morning man sa imo. Kay Raymar Beranyo Lengoste. Watching from Good Hagimit. morning, dra sa may Hagimit, La Carlota City. Kay Levi Hilogo, good morning man. Watching from Charito Heights, thank you. Okay, Jacqueline Marino, dra sa may ayas. Nag-greet na kagina. Sige, kay Edwin Orteza Zaragoza, good morning. Ortega? ma'am.
Ortega, Zaragoza. Kag kay Good Migo naton Juan Bolgalio, good morning man sa Yes. Las Vegas, Nevada. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa attack na ang alas 6. Sa detalye na sa aton nagapangunang mga balita lokal. Ginamando na ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia ang pagkakas sa mga plastic o con acetate barriers sa tanan nga public transportation sa siyudad sa Bacolod. Ini ang basiman sa Executive Order number 52 nga gin-issue sa alkalde. Nasaad sa mando sa alkalde nga sa Oktubre 30, ginanunsyo ni Attorney Mark Steven Pastor, Assistant Secretary for Road Transport and Infrastructure ng Department of Transportation, nga ginaprobahan nila ang pagkakasang plastic barrier sa mga PUVs umpisa Nobyembre 4. Una, ang ipahayag sa DOTR nga wala sa medical findings nga ang plastic barriers ay epektibo nga malikawan ang paglaptas ang COVID-19 kag posible magtapik pa ini sa plastic. Ginanunsyo ni Bacolod DOC Executive Director Ang nga posible malambot ang herd immunity sa syudad antes magtakop ang bulan sa Nobyembre 2021. Sa interview sa Aksyon na firing line, ginpayag ni Ang nga 84% na sang target population ano bakunahan na kontra COVID-19 o kung nagbaton sa unang dose ang bakuna. Madumduman kapin 424,000 kamatao nag-edad 18 anyos pasaka ang target population sang syudad. Suno kay Ang nagapakita sa ilang record nga may 67,000 pa ka mga tao ang wala pa mabakunahan kontra COVID-19 sa syudad. Ginkalipay ni Ang nga nagsaka ang vaccination rate sa syudad kag nalambot ang mga tao para magpabakuna nga sadto hindi pa kumbensido. Suno kay ang syudad ang nag-average sang 3,000 ka individual nga mabakunahan kontra COVID-19 sa kada adlaw. Ginkalipay man sini nga madamo sa mapamatanon ang nagpadulong sa vaccination site agod magpabakuna. Kung nag-average kita 3,000 mga kapin sa 3,000 vaccinations per day. So kung kungaon mo lang 67,000, mga 22 days na lang kung tani, malabot na 100% ang ato niya target population o kung ma-achieve naton ang herd 54%. immunity in 22 days or less than 1 month. Kabahin sa pagpayag ni Bacolod EOC Executive Director Ang. Samtang nagpamalibad naman ang pamilya sa commercial sex worker nga ginluthang patay nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay sini. Sunod ka Police Station 2 Deputy Station Commander Police Lieutenant Janito Pastrana, pasado las 8 ang takna sang kagabi sinagabot sa Police Station 2 ang pamilya ni Renalyn Maming. Ginhinyo ni Pastrana ang pamilya nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay ni Maming bilang kabahin sang investigasyon apang ini sila ang nagpamalibad. Dugang pagpahag ni Pastrana nga ginako sa pamilya ni Maming nga sa lawayon kag tumalag sa lamang grapoli ang ilas ni nga himata. Huwebes ang aga gindala na sa ilang lugar sa Hacienda Conchita sa barangay Bugang, Banwa sa La Castellana ang bangkay ni Maming. Dismayado naman si Pastrana sa desisyon sa pamilya apang nagpasaling nga padayon ang ilas ni nga investigasyon. Ginapangita sa karon sang kapulisan ay isa ka 54 anyos nga truck driver nga nagapangita sadto sa napatay nga si Renalyn Maming. Si Maming ay isa ka GRO ang gintiro Miyerkules sang aga sang riding in tandem gamit ang kalibre 45 nga armas lothang sa Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Suno kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, nagagawa sa investigasyon nga may ginapagawad si Maming nga isa ka dokumento nga posible ginkainit sa mga persona nga nagtiro sa biktima. Suno kay Martir, ang biktima ang ginasuspetsuhan nga mo nagapanguha sang gamit sa mga truck driver nga iya masami customer. Sa record sang kapulisan na preso ang biktima sa kaso nga pagpangawat apan nakagwa ini matapos wala ang pasakaan sang kaso. Ginatinguan naman sang kapulisan nga masulbar ang kaso sa pagtiro sa biktima. Inkumpirma naman ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga duha ang napatay samtang 4 ang napilasan sa engkwentro sa tunga sang 79th Infantry Battalion batong ni sa armadong NPA Central Negros 1 sa Sitio Tios, Barangay Quintin Remo sa Banwa sang Moises Padilla sa Miyerkules ang hapon.
Suno kay pasaporte, ginsakay sa chopper ang mapilason ni soldado agon mabulong sa pribadong ospital sa siyudad sa Cebu. Ginpahag ni pasaporte nga duha sa mga soldado ang napatay samtang luwas naman sa katalagman ang apat ka mapilason kag padayon pang ginabulong sa ospital. Ginpahag ni pasaporte nga matapos ang isa ka oras, liwat na naman natabo sa among lugar ay ikaduhang engkwentro sa tungasang 62nd Infantry Battalion batog naman sa ginabulwanta pito ka mga miyembro sang NPA. Hungod nga wala giningadlan ni pasaporte ang duha ka miyembro sang Philippine Army nga napatay. While undergoing medical attention, duwa to ang ato nga tropa ang napatay. Ang iba naman, ang remaining apat is stable naman, mga slight naman ang ila mga tama. Different hospital ni sila. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ginakabig ni Silay City Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ang barangay Mambulak nga bagsakan sa illegal nga droga. Pagpatag ni Petate bangod ini sa tuman kadamo kag ikit-ikit nga mapulian sa diin, mahapos nga makapalagyo kon makapanago ang mga suspect. Suno pa sa hepe ang shabu nga nag-abot dira ang nagikan sa syudad sang Bacolod. Miyerkules ng gabi sang isa ka street level individual kon SLI ang nabaklan sang shabu nagabalor sang 2,500 pesos kag nakuwaan sang balor 42,000 pesos lakip na ang drug paraphernalia. Ang suspect ingin kilala naman kay Jome Brose, 45 anyos kag nagapuyo sa Antonio Luna sa Muman nga barangay. Si Brose madugay na nga listado o nakalista sa Silay PNP sa amo nga aktibidad. NCI paidalom sa alert level 2 umpisa karon nga adlaw. Samtang mga Pinoy nga wala sa trabaho nagsaka sa masobra 4 milyones. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio.
ginkilala bilang icon of radio. Good morning dira kay ihada ko Carol Montoya. Good morning watching from the National Printing Office sa Quezon City. Na kag ginatamyan niya si Ma'am Christy Morales kag Cheryl Leonor. Good morning dira sa inyo, magandang umaga po. Shirley Goro. Shirley Leonor. Shirley Leonor. Kag si Ma'am Christy Morales. Magandang umaga Good po. morning, Miss mga madam. Carol Montoya. Michael John Season, happy birthday kuno sa iyang belated happy birthday sa iya uncle nga si Alberto Palma sa Dundee, Scotland. Ay, dito sa Dundee, Scotland. Belated happy birthday. Dumdum ko na siyang Dundee. May pelikula sa unang Crocodile Dundee. Crocodile Dundee. Sige. Kay Migo Tawan Bulgalyo, good morning kuno ihada Eden. Good morning. Natamiyaw niya si Ihada. Si Ihada Eden. Balo ka, mas kuha niya na guro si Ihada mo. Gan. Nahinano to man. Sakay Raymar Swatu Imperial watching live from Lancaster, California. USA, of course. Good morning sa imo. June Salazar from Granada, también niyang pamilya Salazar sa Barangay Tabo sa Ilog. Si Migota Romel Gallo is also watching, no? Subong na to sa guro mabiyahe pabalik sa Pilipinas ay. Mayo, halong happy trip gid na. Happy trip. Bon voyage. Yes, subong From Las Vegas, Nevada. Mga puli ni sa daw ay amot kung subong to sa mga kana. Masakay Sakay dili ni Angela Liarte Gayondato from Banga Totong, Barangay Felisa. Eddie Laus, kay sinanay niyo Isabel sa Victorias. Rochelle Fulgencio Susana, kag JR Pabalinas Panagiton. Tamiyaw niya si mamang niya Generosa Pabalinas, Panagiton sa Pontevedra. Juby Monares, lihog no tamiyaw si Lini Ada Carol si Ma'am Christy Morales kag Shirley Leonor sa National Printing Office. Sa 7 a.m. 7 a.m. portion. Kamatis na subong. Tamiyaw mo kung naliwat karon. Okay. Pwede ihada message mo liwat karon balo ka kadamo-damo blaga kalipat man ta balo kasi maninoy mo edad naman. Sige ikaw tanay. Good morning man kay Denise Ronnie S. Villanueva kasi asawa nga si Carol. Hindi si Carol Montoya. Wala ini Carol. Si Carol Villanueva. Correct. Malipayon gid sila nga imo sila ginatamyaw kuno ho. Sila Ma'am Christy Morales kag Miss Shirley Leonor. Yes. Sige karon tandaan ta gin-action boy. Dapat di kita malipas. Pa-message lang liwat kay parang hindi kita malipat yung ma-message liwat. Ma-comment liwat mo no. Sige. Ana Sinoro, may aga man dira. Yes. Si Zenaida Anisito, good morning man. Kay Melissa Montinola, maayong aga man sa imo. Si Ma'am Maria Luisa Melos, Action Boy, ara man ha. Good morning, Ma'am Luing. Good morning sa imo, Luing. Kamusta dira ang al 5 de Nobyembre sa Bago City? Maula nun, I'm sure. Halin sa unang nadumduman ko na basta November 5 gani, medyo ulan sa Bago. Yan mo, katilaw ni sa unagin bagyo eh. Kay do ka, Action Boy, do ka serve as blessing. Uy, kagalit na riman no. Ginagreet naman, happy birthday akong boss. Sino? Martin Torres. Ay, happy birthday sa imo, Tintin. Pati doble, gigali ang handaan na yun. Sakto na, November 5, giling birthday giniyan ni Martin Torres. Bata ni siya ni Mayor Torres, bla? Oo. Sa, ito pala yung si Manuel Y. Torres, kaya bla? Sige. Oo. Si good morning man kay may ginapatamyo sa aton si Christian James Benares. Bala kilala mo si Christian James Christian Benares? James Benares. Okay. Taason na siya. Taason nga gopohon. Kaya may ginatawag. Kompleto bakuna na siya. Kompleto sa bakuna nga flu vaccine. At least bakunahan siya. Good morning kay mama ni Action Boy, si Mardina Benares, sa Kabuga Pamati. Sila kuno sa radyo. Sige karon pagid i-greet pagid sila on sa radyo. air. Pwede. Good morning, Mama Mardina Benares. Ang nagatamyo gid sa imo nga bata nga mapisan. Wala sang liwan. James
Si Christian James Binares. May kudigo. Kinabi Christian James. Pinasiplat na yun sa kudigo yun. Dumayo. Wow. Sige. Ako pa alert tayo. Kamihan ko kay alert. Di na sila sa kabog ni James, Di ka mo, James, sa kabog, James. Di na nga ano ka, puro kamuda sa kabog, James. Oo. Hindi man purok pangsot. Charan lang. Kasi purok tumpok. Lopez Housing ko, no? Sa Lopez Housing. Okay. Very good. Oh, very good. Lain ko may purok pangsot, no? Purok pangsot, barangay ka po. So, namayara ganihan dito ganing ang lugar. Magkita mga purok 30. Purok 30 na yun. Teka yung purok 30 na, kaya pag eleksyon, nanging matawag, laging magtagantag 30. Hindi na sa purok 30, may wrong, yung magtagantag 30. Tapos doon nadala na sa butong, yung pangalan, ang mga kontrag, yung pangalan, kay niinit sila guro, pangalan nila purok 30. Ay, tari mo sa punan pagit pesos. Di ba? Para do ka, ano ni? Kaya makumimo, kaya sa purok 30, wala sa purok 29, wala sa 28, wala isang, nagrikta 30 yun. 30 ya. 30 Sa kay Teresa Malunes, good morning, kinatabi na ko no, ang palangga kuda sa Talisay. Amy, Baby Lynn, Clinton, Ivy, kag Brack, EJ, baw kadamo-damo. Sino patami mo Inday Teresa, no? Si Jeren, Sume, Andre, hindi ko nakita mayo. Abi, RV, ang panamyaw. Mama Ters, ay, Mama Ters, gali, Erla Vega, kag sa amigo ko magre, si Ronnie Vega. Good morning sa imo man, ha? Kag halong-halong nigo, ha? Sige, standby na kita sa aton nga mga balita national. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26, detalya na sa aton mga balita national. Ginaprobahan na sa National Interagency Task Force ang de-escalation sa quarantine status ng Metro Manila sa Alert Level 2.
Sunod kay Pala spokesman Harry Roque, ang NCR ay paidalom sa Alert Level 2 umpisa karon nga adlaw Nobyembre 5, tubtub sa Nobyembre 21. Umpisa naman Disyembre 1 ang Alert Level Assignment ang hibaluon sa kada ika-15 kay ika-30 nga adlaw sa kada bulan. Sunod kay Roque, ang escalation ang posible ipatuman sa anuman nga tiun sang implementation period kung kinahanglanon, samtang ang de-escalation ang pwede ipatuman sa katapusan sang duha ka semana nga assessment period. Nagsaka ang unemployment rate sang pungsod sa 8.9% kon 4.25 milyones ang wala sa trabaho sang Setyembre 2021. Sunod sa Philippine Statistics Authority o kon PSA, ini ang pinakamataas humalin Enero 2021. Sa report sang PSA, ini nga record ang mataas humalin sa 8.1% o kon 3.88 milyones nga wala sang trabaho nagligad nga Agosto. Sunod pa sa PSA, nagnubo ang employment rate sang Setyembre 2021 sa 91.1% humalin sa 91.9% sa tong Agosto. But silingon, 43.59 milyones ang employed sang Setyembre 2021, mas manubo ikumpara sa 44.23 milyones nagligad nga Agosto. May gamay nga pagnubo sa underemployment rate humalin sa 14.7% sa Agosto 2021 ikumpara sa 14.2% sang Setyembre 2021. Ginpahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-atubang lamang ini sa Korte sa Pilipinas sa tunga ini sa tikang sa International Criminal Court nga imbestigahan ang crimes against humanity sa drug war sa administrasyon. Sa pagpapulong-pulong ni Duterte sa inaugurasyon sa Philippine Ports Authority Seaport Expansion Project kag Philippine Coast Guard Kalayaan Station sa Palawan sa kahapon nga adlaw, ginpahayag nga kung mapreso siya bangod sa pagpamatay dapat sa presuhan sa pungsod. Ginkwestiyon ni Duterte kung anong problema sang ICC kag nga nagkadto sila sa pungsod kag hindi sini pagbatunon ang jurisdiksyon sang ICC. Ginaako ni Duterte ang responsibilidad sa pagpatay sa mga drug lords kag mga alkalde nga imbolbado sa droga. Nanginwala si Presidential Spokesman Harry Roque nga nagasto ang Pilipinas sa 1 milyon pesos para sa cocktail party nga iyagin tambungan angot sa nominasyon sa International Law Commission. Nagpadulo ang mga miyembro sa Bayan, USA sa Manhattan Restaurant arat kay patron sa tion sa reception para balabagan ang nominasyon ni Roque. Sa statement, gintawag sa grupo nga lavish ang pagtililipon kan nga alegar nga ang party ang posible nagabalor sa kapin 1 milyon pesos. Sunod kay Roque, siya mismo ang magapamalabag kung 1 milyon pesos ang balor sang kahiwatan. Gina-inspeksyon sa mga opisyalis ng Department of Education ang mga public schools nga nalakip sa pilot implementation sang limited face-to-face classes. Kahapon, ginpadulungan ng Undersecretary ni Pamuseno Malaluan kag Planning Service Director Roger Masapol ang Tamulaya Elementary School sa Pulilio Island sa probinsya sang Quezon para lantawon ang kahandaan sang bulutuhan. Gintalana sa Nobyembre 15 ang pag-umpisa sang in-person classes. Tanan nga manunudlo sa mga bulutuhan ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Sunod sa DepEd, ang mga estudyante ang mga tiner lamang sa campus ang maximum nga 3 ka oras. Iga-disinfect man ang classroom kay iban nga pasilidad pagkatapos ang klase. Positibo si Malaluan nga masunod sa mga eskwelahan ang guidelines sa pagpatigayon sa limited face-to-face classes. Ginsumiter na ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo kay Presidente Rodrigo Duterte ang mga ginarekomendar bilang magabulos kay Philippine National Police Chief General Guillermo Eleazar nga magaretiro na sining bulan. Sunod kay Anyo, 5 ka ngalan ang yagin sumiter nga magabulos. Madumduman ginbuslan ni Eleazar si retired PNP Chief General Debod Sinas. Si Eleazar ay kaanong nga Chief PNP sa idalom sa Administrasyon Duterte nga magaretiro sa Nobyembre 13 sa edad nga 56. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6 Media. Good morning, liwat dirasa kay Mama Blani James. Yes, good morning sa mama ni Aksyon James Benares nga si Mama Mardina Benares. Dira sa may Kabog. Good morning sa inyo. And of course, sa iya papa, sa iya parente, pamilya. Tanan niya pamilya. Tanan niya taga-Locwest Housing na lang para isa. Sa mga apo da ni James. Good morning. And Sumoso, good morning man sa imo. Yes, salamat Mami din sa Els. sundol. Huwag ka Morning. mga may sundol. Gapon. Sundod ko. Sundod. Standby na sa Aksyon report second portion of Aksyon Fred Salanga. Balik kayo kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Nabot gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian si Noime Arevalo. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.